Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Mayo 25 tuig 2022. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag balita. Aksyon and Defensor. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Mayor Bing ginkakasda ang curfew sa syudad sa Bacolod. Pulis ginreklamo nga nagpangastigo. Sa balita national, OWA magauntat na sang transportation kag accommodation service umpisa sa Hunyo. BBM Sara Tandem porwal na ginproklamar bilang bagong presidente kag vice presidente sa Pilipinas ang NBOC. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Doktor Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Sa
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time la 6:16 kagkaron sa litali na sang mga balita lokal. Ging kakasna ni Bacolod Mayor Bing Leonardi ang curfew sa mga syudad sang Bacolod. Ini ang base man sa pagwa sa alkalde ng Executive Order No. 25 Series of 2022. Nasaad sa mando sa alkalde nga humalin Pebrero tuig 2022 nagpanaog kag napabilin nga manuwang COVID-19 cases sa syudad. Suno sa alkalde bilang kabahin sang recovery plans, nagakaangay lamang nga halugan ang hulag sang mga tawo. Antes nga nagwang mando subong nga hapon sa idalom sang Alert Level 1, ginapatuman sa Bacolod City ang curfew humalin alas 12 sang tungang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon.
Sa dugang nga balita lokal, desidido nga magpasaka sa kaso nga physical injury si Romel Lapore, 37 anyos, matapos ginaligar nga ginkastigo sang iya amo nga isa ka pulis o kon nga ginkilala sa kay Police Staff Sergeant Ferdy Viñas kag na destino sa Negros Occidental Police Provincial Office Headquarters. Sunod kay Police Station Commander Major Joey Puerto, nagpadulong sa estasyon sila Pore bangod ginaligar kag ginkastigo ni Viñas kay nasang aga. Bangod napaslawan sila Pore nga maluto kag ma-deliver on time ang order nga lechon. Dugang pa ginaligar man nila Pore nga ginapahog pa siya ni Viñas kag ginhambalan sa mga tinaga nga patsyon ta na lang ka, ipakuota ka kung magreklamo ka, ubusay ta kwarta kung magdemanda ka. Suno kay Puerto, base sa pagpangusisa, kaduhan na suspend sa serbisyo si Viñas bangod sa kaangay man nga reklamo. Bukas si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran ng chairman sang local IATF nga isahon kon emerge ang IATF kag ang Emergency Operations Center. Ini kasunod sa sesyon ni Dr. Edwin Miraflor, ang officer in charge sa Bacolod City Health Office. Una nangin pahag ni Miraflor nga kunisaw ng IATF kag EOC mas matutukan ang COVID-19 response sang syudad. Ginpahayag sang BC Alcalde nga nagapabor ini labi na nga ang rekomendasyon ang nagikan mismo sa isa ka medical doctor. Pero suno kay Familiara na iya naglatugyan sa masulod nga administrasyon ang pagdesisyon bangod lain-lain man ang ila mga pananawa na. Ginpahayag ni Familiara ang masulod nga administrasyon ang mayara man sa mga prioridad kag mayara man sila sang mga advisors kag consultants. Coming from a medical doctor, kung hindi pwede man, only got action dahil nga ang ako niya ibilin ko na sa next administration. Kabalo ka, gina-mention ko, gina-perme mo na we see things differently. Nabatian na si Vice Mayor Alcida Familiaran. Ginaduso ni Councilor Renisito Novero nga opisyal nga hingadlan nga Simplicio Palangkay Avenue ang dalan sa may atuwang sa Pope John Paul II Tower padulong sa norte kag sur nga direksyon sa syudad sa Bacolod. Suno kay Novero, sa karon hula pa inis ang opisyal nga ngalan rason nga nagbalay inis ang proposed ordinance anggot diri kag aprobado na sa first reading. Dugang pa ni Novero, ang among nga dalan nagasakop sa Barangay 13, 14, 16, 35 kag sa reclamation area. Suno pa sa konsihal, tuyo sini nga hatagan sang pagkilala si Palangka nga amo ang sa likod sang reclamation area. Natalana nga magpatigayon si Novero sa public hearing sa ginaduso nga ordinansa sa Hunyo 1. Sa dugang pa nga balita lokal, gin-inspeksyon ni Mayor-elect Albi Benitez ang lugar nga pagatukuran sang Mascara Coliseum sa may barangay Alihis sa syudad sa Bacolod kay inasang agang Miyerkules. Ginpahag ni Councilor Al Victor Espino nga nag-upod man ini sa ocular inspection kaupod sa ni Congressman Greg Gasataya, Councilor-elect Jude Tadeo Saison kag Jason Villarosa. Ginpahag ni Espino nga wala pa natukod ang building sang proyekto pero mayara na sang foundation na. Ginpahag sang konsehal nga nagsapol man si Benitez sa mga opisyal sa Development Bank of the Philippines sa DBP kag City Engineers Office kag ginpabalo sila nga 30% sang 800 milyones pesos sa nga pondo ang na-release na sang bangko. Ginpathag ni Espino nga nagpasugot ang DBP kung ano ang obrahon sang pondo pero kinahanglan man nga ipatuman na ang contractual obligations sang syudad. Sa Facebook post ni Benitez, ginaplano ang pag-repurpose sa Bacolod Coliseum pakadto sa mas barato kag mas simple nga convention center kag trade center para ma-realign ang nabilin nga pondo para sa mga merkado. Ginpahayag ni Father Chris Gonzales ang PPCRB sa lokal nga iya na ginatugyan sa Comelec Central Office ang pag-usisa sa aligasyon sang kampo ni Bacolod City Mayor Evelio Nardia angod sa resulta sang eleksyon. Una nga nag-file sa election protest ang abogado ni Leonardia sa Comelec bangod sa lapnagon nga vote buying kag ginaligar pag tugot nga makaboto sa mga flying voters. Ginpahayag ni Gonzales, may ginsumentar man sila nga datos sa PPCRB sa Manila angod sa mga apparent o kung makita lang sang mata nga mga irregularidad. Suno kay Gonzales, wala man sila nagpatigayon sang tali sa mga election returns ang PPCRB sa lokal pero kung basihan ang payag sang PPCRB sa Manila, nagsanto man ang resulta sang eleksyon. Payag pa ni Gonzales nga wala man sila sang may nabaton nga formal nga reklamo kaangay sang aligasyon sang kampo ni Leonardia. Sa balita, sa aksyon!
Alas 6:21 Action Radio Philippines Standard Time. GTX 500 capsule mga kaaksyon, kalabanan sa bungsang mga tao ang may rasang fatty liver. Pero hindi magkabala ka bakod diyari ng GTX 500 nga magabulig sa imo. Mag-exercise, magkaon sang husto kang mag-take sang GTX 500. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa may asang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila kumampos lang ang pampubliko nga transportasyon sa National Capital Region kagiban pa nga lugar na paidalom sa Alert Level 1 pero suno kay kakdag miyara sang exemption sa mga distress sa OFWs nga certify sang Philippine Overseas Labor Offices sa Conpolo o kung na-evaluate sa motorisado nga OWA Airport Officers. Dalakip man sa exemption ang mga Pinoy nga magapauli sa pungsod pagi sa mass repatriation flights sang gobyerno o kon OFWs nga ginhatagan sang airfare sang polos paagi sa commercial flights. Opisyal na nga ginproklamar subong hapon sa joint session sa Kongreso ang bag-o nga presidente kag vice presidente sa Pilipinas. Sa bago lamang natapos ng canvassing sa National Board of Canvassers, nakakuha si incoming President Ferdinand Marcos Jr. sang 31,629,783 votes kag 32,208,417 votes naman ay nakuha ni incoming Vice President Sara Duterte. Sa proklamasyon, ginlaragway ni Senator Juan Villa Zubire nga isa ka makasaysayan ng ining eleksyon tungod magtandem ang nagdaog sa duha ka matagas nga posisyon. Target sang COMELEC nga nagapungko bilang National Board of Canvassers sa kun NBOC nga maproklamar ang nagdaog ng mga party list group sa 2022 kag national and local elections sa Miyerkules sa kun sa Webes nga adlaw subong nga semana. Suno kay acting poll spokesperson John Rex Laudianco, kumpiyansa ang COMELEC nga maproklamar karon sa gabi kun buwas nga adlaw ang 63 ka mga posisyon para sa party list. Una gintalan sa COMELEC nga maproklamar ang mga nagdaog nga party list group sang Mayo 19 apang nadesisyonan nga ipaiway kasunod sang failure of elections nga ginreport sa may Tubaran, Lanao del Sur. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag sa Department of Energy kon DOE nga hindi pa handa ang gobyerno sa Pilipinas nga magtukod sa power o nuclear power plant bangod nga dumili ini sa layi. Suno kay DOE Undersecretary Gerardo Arquiza Jr., ginatugutan lamang nga magsulod sa power generation ang mga pribado nga sektor. Dugang panerkisa, hindi mahapos ang paghimo sang framework para sa nuclear power plant tungod malabutan pa ini sang 6 tubtub 8 ka tuig nga preparasyon. Una ginpahayag ni
presumptive President Ferdinand Marcos Jr. nga iya naging talakay ang pagbalik sa Bataan Nuclear Power Plant. Ang proyekto sa itong panahon sa iya nagtaliwan nga may nga si the late President Ferdinand Marcos Sr. kaupod sa South Korean diplomat nga si Kim In-chul. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 32 sa Action Radio Philippines Standard Time, D3 Biofood Supplement mga kaaksyon ng natural nga antimicrobial agent kung sa pagbabakod lang sa Una sa aksyon! Lasay sa 33 sa Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Mayo 25 tuig 2022, sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ng Defensor Lisay. Kag Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!